sa hamak ang mangunguna, kinakilala nga santo sa mga Katoliko. Sa makita niya ang itsura sa Birhen de Guadalupe, nagsubod na ang milagro ng itugyan sa iya, kag sa pukos na katawan na nagatulo kay Guadalupe. Ang iya istorya nagsubod sa puso sa Mexico, naging pakusog, naging palaknag sa mga tumando. Ang mga babae, lalaki, kag mga mag-asawa mabaog, nagpati sa aparisyon ni San Juan Diego na kinakabig regalo sa mahal na Guadalupe. Naging tradisyon sa Mexicanong Katolisismo ang pagpangamuyo sa tanan nga luyang magbusong kag luyang makaangkon sa hilway nga pagpamata dala ang pagpati na sila buligan sa mahal na Birhen. Tanan nga mga ada patubas kag bulang nga rosas ang ginahalad sa iya. Mga ani, tungod siya ang ginabatihan, kinahalinan sa mamuhaya nga pagpangabuhi, kag rosas, simbolo sa iya pagpakamatuon kag presensya sa tanan nga nagtuo, hindi lamang kay San Juan Diego, nga amo ang una nga nakasaksi sa mahimayaon nga imahe ni Birhen de Guadalupe, pagina sa tanan nga tumulo. Kada ika-12 sa Disyembre, ginasaulog sa ating mga kauturan ng Meksikano ang milagro kagahong ni Guadalupe. Padayon sa ihapon ang pagpangamuyong sa tanan nga tumuluo, halin lamang sa aparisyon sa isa ka mangungunga, nagbunga 5 pino kaangay sa humay ang iya istorya. Siya kilala na isa sa mga patrona sa Katolikong katilingban sa bilog na kalibutan. Dili sa Negros, ang banwa sa Valladolid ang nagahatag katahuran sa kahum kag grasya nga ginahatag ni Guadalupe sa tagsa-tagsa. Humay-humay ang tawag sa pagsaulog sakto sa buga ng kaumahan kag pagpangabuhi sa mga dulinon. Ginkilala pagkitagaan man ang pagpangisa sa katahuran. Pagsubong, nagkasaulog kita sa kapistahan paagi sa pagpasundayan sa tanan na ani, gikan sa pagpaningkamot sa mga dulinon kag grasya halin kay la Birhen de Guadalupe in celebration of the Feast of Our Lady of Guadalupe, the 173rd annual fiesta of the municipality of Valladolid, and the 17th edition of Pasundayan Festival. Ladies and gentlemen, let's give it up for our contingent number 1. Let's begin the show with our defending champion, Timo Magpersemba! Di ba sila ka-gown sa dahil?